ka. Valley College Foundation. Angat ka! Hatid sa inyo ng Integrated Bar of the Philippines South Cotabato and General Santos City Chapter at nag-upang mataguyod ang katarungan. Alamin ang iyong karapatan. Kasama ang inyong Atty. RJ Sustiguer, ang inyong Mr. Edukasyon at Atty. AJ Basco Perez. Legally yours! Legally yours! Sa DXRS 90.4 Good Vibes Radio o manood sa ating FB Live sa facebook.com/goodvibesfm 905. Legally yours! Mayong aga sa aton nga mga ka-good vibes. Good morning, good morning, good morning. It's kanami na naman nga wonderful no nga mga learnings today. Of course, special shout out sa akon nga mga panyero, ka mga panyera nga pamati subong and at the same time nagalantaw subong. No aton nga programa live no nga Malaman College Foundation nga page kag syempre, no, ang aton nga Sustiguer Basco Perez nga page. Mga ka-good vibes, it's 9:09 in the morning. Bugtaw mga ka-good vibes, no, mga around 6 o'clock, no. Although among gid ang akon nga time no nga pagbugtaw, 5 o'clock, 5 a.m. to 6 a.m. Pangapi, dapat aga pa to, mayara ka na sang agi. O, diba? So, sundon ta ang wisdom sa aton mga katigulangan. Mga ka-good vibes, special shout out no dira sa mga sa terminal no kag sa mga pamati sa aton no nga mga sa mga establishment no kag upod na dira of course ang mga naka-tune in no sa 90.5 Good Vibes Radio nga mga ano naman kita no istoryahan ang ano naman kita we talk about layi na naman no kay syempre legally yours ini mga good vibes no ang topic naton very very relevantly no nalantaw nyo naman siguro no nabatian nyo na no nga ang aton nga legislative diri no ang inquiry nila no tungkol dito sa natabo no nga dakop no sa aton nga former president Netherlands mga ka-good vibes. So mga ka-good vibes no ang isa sa mga isa sa mga part sang aid of inquiry is ang pagpatawag no sang mga resource speakers no kag eventually pag turnover no sa aton nga former president no ang inquiry nga ini gina-lead no sa aton nga Senator Amy Marcos no sang military nga nagkadto of course ang police force so may ara man no pero tunggin invite principle of executive privilege which is amo na subong mga ka-good vibe ang aton nga topic subong adlaw no ano bala ining ginatawag nga no that allows the president and other high-ranking executive officials to withhold information from other branches of the government, particularly legislative and judicial branches, by one branch of government over another. No? So, ang diri sa Pilipinas, no, ining principle of executive privilege, it is an implied inherent power in the executive sa Constitution, no? Sa 1987 Constitution. So, himay-himayo nato ni siya mga ka-good vibe. No? Hambal diri, to withhold information from other branches of the government, pwede ma-share no sang mga sang executive no and other high-ranking official. Hambal man diri no sa aton nga ginambal ko nga daw definition is part ini siya sang doktrina sang separation of powers no balan nyo may arabi kita sang legislative power and judicial power no so inang separation of powers nga ina no ang doctrine nga ina is daw ginahambal sina nga ang bawat branch sang gobyerno naga-check and balance sila sa isa government. For example, pag ginambal naton nga executive branch no amo na led ina siya by the president no so amo na siya ang naga-implement the power amo naman na siya ang
no, legislate sang mga layi, no, those that are drafting or crafting laws at the same time kung ano ang natabo sa programa, no, sang gobyerno. And of course we have the judicial branch of the government led by the Chief Justice, no. So ining bawat nga branch naton may mga kanya-kanyang role. Now part sang no, amo gani na nga kay kung matabuin na ti siya na lang ma-perform no, sang function, no. So kag kung may ara man sila ginaobra, ma-check man sang isa't isa, no. So in this case, however, no, though sensitive information, no. So hindi man tanan actually hindi man tanan nga information hambal naton nga pwede i-withhold ng guidelines, polisiya sang government, o diba? So dapat gina-share ina siya, no? Pero pag ginhambal tabi nga sensitive information sa deliberations within the executive branch, no? So kailangan may ara gid sang i-maintain nga confidentiality, no? So mamangkot kita hala amo gali na no dapat maistoryahan, no, sa aton nga chief executive upod ang iyang mga heads, no, mga high-ranking official, naga-concern siya sang national interest, no, national security, no. Kung we will be vulnerable, no, diba? Maging vulnerable kita, no. Amo gani na may ara man sa ginatawag nga withholding of information, particularly sang sensitive information. So ang pinaka-basis ini, no, sining privilege, no, ma-call out mo man siya, no, dito sa aton nga Philippine Constitution, no, as part of mga ka-good vibes, no, nang para ma-operationalize yang iya nga ginaubra, no, hindi kailangan explicitly i-state dito nga may amo siya sila nga power, no, sa constitution. Powers ang aton nga executive, no, kay kung hambal ko gani, no, kung if there is kung iwi-weigh naton, no, ang ining need for confidentiality, no, ang kumbaga amo na nga dapat ma-invoke ang executive privilege. Now ining kay nagkaroon sang kaso ini, no, it's one of those celebrated landmark cases, the case of Senate versus 𝗟𝗚𝗬𝗬, no, or GR number 1697777, nga parameters for the application and for the privilege and application of the executive privilege, no. So do gin-identify nila no, in that case, no, of Senate versus 𝗟𝗚𝗬𝗬, nag-stem abi ni siya, no, para may context kita mga kagud. Ay tung time niya nag-issue siya sa ginatawag nga Executive Order 464, no. So ano ba ini siyang Executive Order 464, no? Ang Executive Order 464 ang gin-issue no tung September, military general, senior national security officials, and other officers as may be determined by the President to attend congressional hearing ni Gloria. Do gin-limit niya gidman, no, gin-limit niya kung sino ang mag-appear, no, during ginatawag nga inquiry of legislation, no. Okay, sa side abisang legislation, no. So ano ba ining power ining inquiries? Kay balaan nyo, part of the powers din sang legislature naton nga musta na ang mga operation, no, sang gobyerno, no. Ambal ko gani kagaina mo ni siya ang gina-invoke man sa side sang legislature. Amo to, no, actually ang IBP, ang Bayan Muna, no, and other hambalon, no, nga ay i-scrap, no, or declared as unconstitutional, no, ining EO 464. Now in that provision, no, nga hindi siya no, hindi maybe mahambal naton as
ang ruling no abi sang mga ang ruling no sang Supreme Court abi mga ka-good vibes is ang provision abi is hindi clear no kung ano ang possible reason no nga hindi high ranking officials ng gobyerno. So dapat pag naga-invoke ka daw hambal sang Supreme Court, if you are invoking executive privilege no, so lantawon naton no ano gid ba gin identify na sang Supreme Court no. Una no executive privilege covers a variety no. So pag ginambal nga the president no gusto niya iprotektaran ang mga information related to national security, military operations, malay mo yung mga ka-good vibes no mag-cause siya sang diplomatic tension no, or if not no in military operations, malay mo pwede iya nga magka-tension kita sa iban nga nasyon no, kay gin-reveal naton dito nga okay amo ni siyang possible basis no. Second mga ka-good vibes no nga possible basis no sa pag-invoke sa executive privilege ining ginatawag in the office of the president no. So it protects the confidentiality of communications made by or to the president no. So ang as nag-refer man sa jurisprudence no sa US no, ang US versus Nixon nga case dapat so kung dito abi sa mga presidential communication daw kumbaga ang publiko no ang mga close man gyapon atong mga communication to the president at hindi na lang sila mag-share sang communication, di ba? Kaya gusto mo i-report directly sa presidente. Pero balaan mo nga ang presidente nga na i-disclose na dayon ang imong nga pangalan, no? When you report, mag-report, no? So any communication daw pakadto sa presidente, covered siya dapat sang executive privilege, no? And then finally, mga ka-good vibes, the executive privilege extends to the deliberative process na within the executive branch, particularly those relating to formulation and decision-making. So, amo na gani mga ka-good vibe, hatag lang sa kung sino-sino. No? Kaya syempre, may mga information dira nga gina-share nga mahambal gid naton nga sensitive information. So, like for example, kung i-share siya sa public, mag-cause siya sang alarm. 'Di ba? Sang disturbance, sang public chaos, 'di ba? So ibig sabihin, pag internal naman siguro mga ka-good vibes, no, ang aton nga press secretary, no, si attorney, no, Claire Castro, do siya ang tama ba, no, do siya ang aton nga press secretary. Nga tanan nga details nga mapansin nyo, no, labi na gid sa discussion, no, mga internal deliberations with the president, may ara sang part siya sang executive privilege, kay part siya sang internal deliberation. Ari ba absolute ba ini siya, no? Absolute bang executive privilege, no? So ang mahambal ko mga ka-good vibes, hindi siya absolute, no? Then again, the need for confidentiality versus the need for transparency, no, sa executive privilege is sa judicial review, no? So ang judicial part sang power sang judiciary is to, no? So amo gani na, no, to nag-abot na sa no, tong sa case sang Senate versus Ermita, no, gin-review privilege, no, which dito abi, no, it has been found, no, nga no daw hindi clear ang hindi clear ang pag-invoke vision, no, sang EO, no. So next, no,
congressional investigation, no, limit gyapon ini can be overridden if the information is critical to the Congress legislative or oversight function, no. So related siya sa oversight, no, legislative or oversight function, no, sang Congress, no. Pwede sa aton nga constitution, no, may ginatawag nga broad investigatory power, no, ang aton nga Congress, no, under section 21 article constitutional crisis. May possibility of the constitutional crisis kay si executive department may ara man siya sang doktrina nga ginatawag nga power of oversight, no, nga doktrina man nya gina-invoke, diba? So ining duha nga ini magbanggaanay ini sila, no, in cases the public's right to know no, and the principles of transparency, no, and accountability may outweigh the patience of corruption, no, or abuse of power, no. The court, no, may rule, no, in the interest, no, can be a limit, no. And then finally, mga ka-good vibes, no, on criminal investigations, to shield information in the context of criminal investigation. Ang ano sini, no, ang inspiration tayo ng bayan. So hindi daw pwede invoke ang executive privilege, no, para related dito sa mga documents, no, nga to show amo na siya ginalantaw naton mga ka-good vibes, no, nga no, mga basis, no. Ang basis naton mga ka-good vibes is atong 1987 ining ginatawag naton nga another case, no, nga landmark credit, no. So amo na siya ang basis, no, sa proper invocation of, no, mga ka-good vibes, no, sa discussion sa executive privilege, no. Makita naton diri, no, ang healthy tension, constructive tension, no. Constructive ini kay may ara sa ginatawag nga exercise of separation of powers, no. So subong makita naton nga executive department, no, nga attorney how, no, kay there is really that proper exercise, no, of oversight functions, no, in the past wherein we saw, no, ang aton nga legislative department very hip power niya of oversight. Malaan nyo mga ka-good vibes, kung wala ka sang nag-exercise ang oversight mo, eventually mag-commit na sila sa mga acts nga are detrimental to our progress, no. So amo na nga importante gid, no, nga ining aton nga lega-exercise gid sang ilang nga power of oversight, no. On the other hand, ini namang aton nga executive nga in their management or their leadership of the government, no. In this case, mga ka-good vibes, no, kay mainit ang usapan, no. Balaan man naton, no, nga ang involved diri International Criminal Court, funding treaties no, nga na-sign kita, no, as part of the, no, members of the international community, diba? So ining light, no, ang aton nga gobyerno, no, kay we will be disclosing information, no, unnecessary, no, our international partners, the international community, will also to deal with or difficult to work with. So, amo ni siya ang ginatawag ko nga healthy tension, mga ka-good vibes, no. So, subong amo gani ina no, mga ka-good, the validity, no, constitutionality, no, ining pag surrender, it now becomes a judicial controversy that will be resolved, no, kay may Supreme Court naman subong ang
no, resolve no sang judicial controversy, no. So para sa akon nga mas maayo ini siya nga may ara sang no separation of powers kita, no, kay mapulis, no, para ang bawat branch of abuso, no, there will never be, no, and this is the wisdom of separation of power, there will never be, no, i-remind lang naton, valid ini siyang executive power. It is an inherent executive privilege. Valid ang executive. Kung gusto nyo maka-achieve man sang executive privilege, o ti dagan man kamo presidente, no? No, amo nagtawag para may ara man kamo sa executive privilege, no? So it is an inherent power of the no, validly used, no, it will help, no, in the well functioning of our government. But always remember that executive privilege is not absolute, no, may ara sa mga scope, no, may ara sa mga, other than that, may limits ina siya. Pwede ina siya i-review sa aton nga judiciary, pwede siya maging part sang congressional investigation, no, pwede siya maging because it is part, no, of an ongoing criminal investigation, no. So while it is an inherent power vested with the chief executive, no, it will always have limits. So mga ka-good vibes, no, I hope, no, may ara na naman kamo naton ining nagakaratabo, no, sa aton nga nasyon subong, no. Ang pag-istoryahan na isang layi mga person, no, ma-elevate man ang aton nga legal understanding. Mas nami gitanaya bahala na hambalan kita nga abaw tanan na lang abogado, no, kay naga-invoke na sa mga layi. Para sa akon niya mas better ina siya, no, kay excuses no one from compliance therewith, no. Ibig sabihin hindi pwede nga ang mga lawyers lang ang kabalo sining executive privilege, tanan kita, no, kay para sa aton nga mga lapit na nga daan, because we know the law and we know the limits of the law. And so mga ka-good vibes, no, kita-kita tayo ulit next week, no, pero special shout out lang gid ako, no, sa akon nga mga panyero kag panyas, no, kami ara kita sa aton nga first board meeting buwas, no, there is sa city of Koronadal. At the same time, no, sa akon man nga mga fellow presidents, no, sang Western Mindanao kag iba't ibang parts sang Mindanao, no. So and special shout out ko man, no, ang MSU College of Law balaan ko buwas do may ara kita sang special lantawon ta kung kaya ko pa maglagan-lagan, pero 5 kilometers lang man to, base maglaktanay lang, maglakat-lakat lang ako siguro dito, no, mga ka-good vibes, no. So amo lang na siya mga ka-good vibes, no. So kita-kita tayo ulit next Good Voice and Good Music. Ito po si Atty. RJ Sustiguer sa ngalan po ng aking beshi, no, si Atty. EJ ba. Next week mga ka-good vibes. Salamat sa inyong pakikinig. Kasama ang inyong Atty. RJ Sustiguer, ang inyong Mr. Edukasyon at Atty. Radio tuwing Martes, alas 9 ng umaga dito sa DXRS 90.5 Good Vibes Radio o manood sa ating FB Live sa